Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, 16,000 ka doses ang Sinovac vaccine mag-abot sa Domingo sa Western Visayas. Provincial Human Resource Officer ginpanawagan nga ideklarar nga persona non grata. Sa balita nasyonal, nabakunahan sang COVID-19 vaccine, naglambot na sa 3,000. Estudyante magatener sa eskwelahan sang tunga sa adlaw sa pilot testing sang face-to-face classes. Sa balita internasyonal, 38 ka mga persona nga nagapatigayon sang anti-coup nga protesta ginpatay sa Myanmar. Sa balita sa sports, Phoenix Suns daog batok sa Los Angeles Lakers. Sa balita entertainment, bata na yan Curtis kag Erwan Yusuf nagselebrar na sang first birthday. Samtang sa balita special, mga good luck gifts para sa bagong kasal. Mayong aga Bacolod, mayong aga Bilugawahin sa Western Visayas. Karon nga la Webes, Marso 4, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Aton balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon ang padayon gyapon nga nag-apekto sa Luzon. Ang Western Visayas nakip ng Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Kasarangan tubdumawas kung nga hangin gikan sa nakatundan na sidlangan ang ma-eksperyensyahan sa bugos nga isla sang Negros samtang mahuyang tubdub kasarangan naman ang pagdapya sang balod. Sa atong temperatura, mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 6:02 kaina, magatunod naman las 5:59 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Yes, good morning na sa aton nga mga Facebook viewers. Yes. May agad sa inyo tanan. Sa kay Dolores Miranda, good morning sa imo Dol. Sa kay Michael June Season, kay Roberto Wanbol Gallo, kay Maninoy Alma Gallo, good morning. Happy birthday. Happy listening and happy watching, Maninoy and Maninay. Remia Garcia, good morning man. Yes, Madam Rems, good morning. Siling gabi, kita tayo kami gabi. Kapanya puno, na pakutan ni gabi, lingkon din na, kaya nging kaong ko, ari na di sa, pare pa na di sa akong dugan. Wala pa panaog. Kalay. Wala pa ka panaog. Alex Montesa, Alex Fuentes, sa mga aga. Si Maricel Jurisprudencia Sueta, good morning. Kay Wilma Inocencio Cabarles. Happy Hison and Victorio Happy Hison, good morning kuno ang bali Michael John Season dira sa Deca Homes Barangay Kabug. Che Zamora, happy birthday kay Raquel Pangcubila kag kay Wilfredo Plumeda sang Barangay Busay, Bago City. Happy birthday to you. Doon naglain ang imo ano. Mas namin ang imo ano subong. Blending. Alagad Kevin Henry. Good morning. Sa Alagad Radio. Yes. Binmar Uli Malakad Colyantes sa Riyadh, Saudi Arabia. Russell Gomez. Atia Kim Eriman. Milagros Cepeda. Lulit Digayo. Good morning man. Sige, actually din. Kay Ma'am Christine Menyes Villalobos, of course, good morning kuno sa mga taga-Energy Fans Club. Have a great day, everyone. Thank you. JR Mergo, good morning. Subong man kay Joy Drilon. Good morning man kay Binmar Uli Malakad Colyantes. Always watching live on Facebook sa Riyadh, Saudi Arabia. Thank you.
Sir Alex Monteza sa Tigara Barangay Buena Vista, Gibong, Pontevedra sa katribo ni Guillermo Clarito. Himuha sa familia Saludares Gavituya, Sarapia Mugaroho, Sumalde kag Clarito. Madamo gid salamat. Kumpare Bia Jonathan, thank you so much. Taroza Shell, good morning, watching from Dubai. Pwede ko no pag-greet happy 54th birthday sa sining husband Ruben Aiko. Yes, happy birthday, Ruben Aiko! Happy birthday to you. Good. Maria Rivera Murayama, good morning, Yes, man. good morning. Sir Philip Isulat, good morning from Buen Retiro, Talisay. Kay Che Zamora sa liwat, happy birthday kay Maan Alana Diason sang Barangay Palaka Norte, Pulupandan. Alam mo sa nabal, ano yung birthday ni si Che Zamora, no? Sige, Happy birthday to you. Ahay. Good. Sige. Regards ko no sa kay sa iya pamilya si kuana ini si Benmar. Yeah, Irene Juanitas Petwa. Ari na si RR. Ay, ito ka simple lang sa iya sa mga ano. RR to paran mon tuarhinyo daw kasimple sa iya. Ito ka simple sa greetings. Robert Roma, Larry Rico dira sa Bago City, Julius Dagatan, Lloyd Tano Rio, Joval Trinidad, pleasant day man dira sa imo. Happy birthday, Aksyon Jan Muna gyapon si Judith Hort, ha? Ilang taon ka na? 19 pa lang na si Aksyon Day. Pamahaw ka na to sa padala niya Aksyon na jail? Wala pa gani, wala pa man to nalasa ang lechon, bi. Paano? No? Ay, itong wala ang naratandaan na yung buari. Gusto ko yung lechon, gusto ko yung aga, pa mamantikaan. Ay, hindi na paglasaon, putsun inakron. Ayaw mo na. Sige. Stand by, aray sa aton nga mga balita lokal. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginkompormar ni Bacolod Emergency Operations Center Chairman M. Ang nga mag-aabot sa Domingo, Marso 7, ang 16,000 ka doses ang Sinovac vaccine sa Western Visayas. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Ang nga wala pa naibaluan sa karon kung pila ang bakuna nga maalokar sa DOH-6 sa syudad sang Bacolod. Suno kay Ang, may luwag bisya klaruhon sa DOH-6, bangod duha ka ospital lamang sa Bacolod ang naprobahan sang DOH nga tagan sang bakuna sa pihak nga nagsumiter man sila sang master list. Ang ini nga mga hospital ang primary hospitals for COVID-19 diri sa syudad. Ang ini nga mga bakuna ang kabayan sang 600,000 ka doses nga indunar sang China sa Pilipinas. Wala naman nagapabor si Councilor Renisito Novero, Chairman sa Committee on Education sa Konseho sa Bacolod sa resolusyon nga ginduso ni Senate President Vicente Soto III nga tuyo sa pagbalik sa face-to-face instructions ng DepEd. Suno kay Novero, hindi pa ining nagakaigo nga panahon para ibutang sa risgong seguridad sa mga kabataan batok sa nagapadayon nga pamahog sa COVID-19. Dugang pa ni Novero, ang amo nga lihok ang katulad lamang sa isa ka eksperimento nga magabutang sa mga kabataan sa isa ka delikado nga sitwasyon. Suno pa sa konsehal, mas labing maayo kung halato na lamang nga matapos ang sa karon ginapatigayan nga vaccination program agud mapaiway ang anuman nga problema sa palabuton. Personally, hindi ko pabor siya na with all due respect. At this point in time, I believe na ang threat sa COVID-19 nga virus is still very real. Kahit delikado pa katama. Mga atong kabataan, dumay mo ang mga eksperimento na lang sa ila na sistema para nga makapaghan pala kung ano gid ka potent ang virus kag kung ano kadasig sa transmission. Si Councilor Renisito Novero. Samtang nagapati naman si Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry o kung MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga ang pag-umpisa sang vaccination program sa COVID-19 ang isa ka maayo nga indikasyon para sa pagbangon sa ekonomiya. Suno kay Carbon, iningalihok sang gobyerno nasyonal kag lokal ang makapabalikman sa kumpiyansa sa ila siniya hanay sa pagbukas o pag-invest sang dugang nga negosyo bangod sa ginapaambot amat-amat nga pagwa sang tao.
Doa pa ni Carbon, tuyo man sila hanay nga hiniuon sa mga LGU ang pagpagwa sang mass vaccination roadmap nga makabulig sa pagdula sang kahadlok nga idabatyag sang tao kag mapunggan man ang posibilidad nga pagmanipular sang pila ka mabintahoso nga mga negosyante nga nagahimo sang hoarding sa mga produkto nga ginatunaan sa pagtaas sang presyo. Sa iban pa nga balita lokal, nanawagan ng pila ka provincial government employees sa gobyerno probensyal nga ideklarar bilang persona non grata si Provincial Human Resource Management Officer 5 Attorney Annabel Palik. Sa Progressive Alliance of Capital Employees President Renelo Lastiere, mayoriya sa mga empleyado ang luyag ideklarar nga unwanted person sa Kapitolyo si Palik agun matagan sang kasulbaran ang problema nga gintuga sini. Dugang pa ni Lastiere, hindi sila luyag nga mamantsahan ang maayong imahen sa administrasyon ni Governor Bong Lacson paagi sa hindi maayo nga pulisa ni Palik. Nagalaam ang pace nga matagan pagtamod sang gobernador ang ila reklamo kag mapapanaugan sang penalidad si Palik o kung masaylo sa iban nga posisyon. Hunyo tuig 2019 si Palik ang ginpapanaugan man sa memorandum ni Anay Governor Alfredo Marino Jr. kag ginsaylo sa Governor's Office bungod sa issue angon sa pagtukod sa Human Resource Department nga gindisalaw sa Department of Budget and Management. It should be summarized as kung pwede, no? That term is personal dato unwan kaya kiti dapat ani daw iloy kasang mga empleyado bla ang imo nga kabataan kung may problema dali di anong problema mo. Si PACE President Renelo Lastiere. Nagpasaka sang petition complaint ang ginatos ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental kontra sa Provincial Human Resource Management Officer 5 nga si Attorney Annabel Palik. Ini ang ginpirmahan sang 419 ka mga empleyado paagi sa Progressive Alliance of Capital Employees o PACE. Sunod kay PACE President Renelo Lastiere, madamo sa mga empleyado ang nag-antos bangod sa hindi maayo nga pagtratar ni Palik kag mapiguson nga pamatasan. Pila sa mga reklamo amo ang hindi maayo nga pulisa sa mga empleyado nga gin-quarantine bangod sa COVID-19, bangod gin-require ang mga ini nga mag-file sang leave of absence kag clearance. Doon pa ni Lastiere, madamo man sa mga nagretiro ng empleyado ang nabudlayan sa pagproseso sa ilang mga benepisyo. Dugang pa ni Lastiere, natrasar man ang special risk allowance sa mga health workers kag wala makabaton sang longevity pay. Ini nga petisyon ang ginsumeter na kahapon sang hapon sa talatapan ni Governor Bong Lacson. Nagreklamo ang aton mga empleyado, it is supposed to be ini sila gani nagarisgo sang ila kabuhi sa serbisyo publiko. And we believe nga ang civil service nga provision does not allow nga i-deduct sa ila ang ila pag-quarantine period kay hindi Manila gusto. This is by virtue of government regulation. Ang dugang nga pahayag ni PACE President Renelo Lastiere. Sa katapusan nga balita lokal, magapatiga naman sa eleksyon ng 3 ka distrito sa Central Negros Electric Cooperative ug Sineco sa Marso 13 apang kinanglan nga may approval gikan sa local government unit. Sa interview section firing line ginpahagi ni Sineco Board of Director Roy Cordova nga ang 3 ka distrito nga nalakipan sang 4-5 kag syudad Santa Lisay. Suno pa kay Cordova wala siya magpapili sa District 4 bangod sa panindugan sini nga tubtob hindi masiguro ang seguridad sa publiko batok sa COVID-19 wala sang rason nga madayon ang eleksyon. Apang klaro ni Cordova nga suportado sini si Father Ernie Larida nga amo naman ang nagpapili subong sa District 4. Nabakunahan sang COVID-19 vaccine, naglambot na sa 3,000. Samtang estudyante magatener sa eskulahan sang tunga sa adlaw sa pilot testing sang face-to-face classes. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa
sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Okay, good morning Nadra sa kay Momo Moises sa Bago City. Anton de los Reyes sa Barangay Takuling. Robert Roma, of course. Sige, thank you good Momo Moises. James Candelario from Thea Tricia Candelario, Buenavista, Silay. Happy birthday ko hambal ni Joval Trinidad sa kay Aksyon John Dale Salazar. In behalf of Aksyon Dale, sa tanan nga nag-agree, thank you so much. Yes. Sige, kay Jean Oiseser. Happy birthday man ko no. Erwin Gonzalez. Justin Alvarez. Yes. Julius Dagatan. Kay nga ako no namin tingog to sa Facebook sa radyo pero sa Facebook kuno nga gakurog inyo tingog kung kaisaw ga kadula aw. Ang bahala na mag-explain. Press liog ko danay patag ito ibag-ulan ni Action Boy mo naka Facebook si Live. Si Press Dennis na ma-explain sa iyo. Iyan obligasyon. Mag-explain ko nga akong isa ka kadula among tingog. Correct. Okay. Si Press Dennis na. Eli Marie Balocos Redimo, yung taga Nubra. Isweldo. Sisuktan niyo ta pala. Nakadlaw mo yung taga Nubra si Dennis. Sige. Emmy Esmeralda Dolido, good morning man. Sige, ikaw na yan. Kay John Calago, pag-greet ka ng Calago family sa La Castellana. Thank you. RR Tuparan, hambal niyo kailangan ko na pamatsyag ni Action Boy. Sir Robert Rama, good morning. Mario Buenaflor, good morning. Action Boy, watching from China. Good morning. Rita De Leon. Ano na? Wing Chong Kwa. Ano na Wing Chong Kwa? Amo na yung good morning. Good morning. Lipat ka. Sino na mistra mo? Kay Mario Buenaflor. Amo na siya, good morning. Sige na yan, si Choy Luming na yan tudlo sa... Sige, lang na. Okay pa man to sa? Doon katikang pa man sa mga charot lang. Rita De Leon Catalan, good morning. Glycia Avlas, good morning man. Sumuma kay Sir Lito Dayap. Ma'am Vanessa Mayo, good morning. Greet nila ko no sisi niya dira sa Tangob, Mrs. Alvarez. And siya kasin sa Melbourne, Australia, Rodella Goles. Thanks, Action Boy and Miss Eden. Love from Minnesota State. Hindi mo tahan in Minnesota State. Kay J.R. Mergo, good morning man. James Candelario, good morning. Monitor kami sa Silay. Happy 6 at Thea Candelario. Ano birthday ko ni Thea? Kantaan na lang. Sige. Happy birthday to you. Uy, sige. Hindi to amo. Ulibag. Sekong Kanyet
Canete Bethel, gandang umaga sa mga kababayan ko. Thank you. Si Al Ami nagdudu, butangan ta kasang kabutangan mo ari mo giday. Nan. Kasi nag-intro naman din siya. True. Maria Cecilia Pabon Jimenez, good morning man. Jerry Jones Gibon Pancho, good morning, watching from Dipolog City. Ben Anthony De Jesus, good morning man. Kita mo na Action Boy. Lino Palik, maing agaman. Si Maninoy Muwan, bulga, kumusta ang lunch nyo gapon? Namigid Maninoy, pero doon namigid tayo kung nag-abot tong ice cream. Doon wala iyapon. Na naman. Kay Sako to, sang pamirde. Sako. Nenita Kalamba Figueroa, kay Homa Lumena, good morning mandara sa imo, no? Yes. Si Dolores Miranda, guro, aga pa niga mugtaw, kaya nag-zumba ni siya aga. Good morning, miss. May trako daw sa zumba niyo. Aga pa ni sa zumba ka daan, kay... Mawawa mo na mga zumba-zumba. Maintain ka daan. Sa figure. Figure, no? Figure of speech. Figure of speech. Kalay. Good morning dira kay Rose Wenner sa Germany, no? Kita to ang kwan, atong mga lain-lain nga mga languages. Kami nga Aksyon Dorel gali. Sa mga buongiorno, mga munabla. Wala. Mga merci sa Merci beaucoup. Merci, Ano sa kwanda sa French, nibla mo na thank you. Kanta na lang eh. Je t'aime, te amo, I love you. Para lang iya kakanta na. Watashi wa anato aishitemasu. Ich liebe dich, inibig kita, gwa ID. Maglibig kita kung pagka-ID mo. Ngaw! Ay, kasi mabalan ka naman underage. Kan ba? Wala ko underage kasi gwa ID. Gwa ID, paano man sabihin, ang mundo'y turuan natin. Tanging lunas ang pag-ibig. Kaya dapat makanta kita yung Action Boy. May portion kita yung makanta. Correct. Kaya para gapalawig na kabuhi mo. Correct. Kagapagwa ng mga endorphins. Sige. Standby na sa aton nga mga balita national. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balita Morning Edition.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:27. Detalye na sa mga balita nasyonal. Naglambot sa 3,000 ang nabakunahan sang bakuna kontra COVID-19. Umpisa sang gipatigaan sang gobyerno ang vaccination program sa itong Lunes. Sunod kay Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez Jr., may kabilugan nga 2,793 ka mga medical frontliners ang nabakunahan sang Sinovac. Sa tanan nga nabakunahan, 12 ang nakabatsyag sang minor adverse effects. Mayara naman sang 154 ang tala kung bakunahan, apang wala na dayon bangod sang high blood pressure kay iban pang medical condition sa mayri. Nagamot sa pungsod ang 600,000 ka doses ng coronavirus vaccine nga donasyon sang pungsod China sa Pilipinas sa Domingo sang hapon. Ginapaabot naman nga mag-umpisa ang pagpangbakuna sa Cebu City kag Davao City karon nga semana matapos ginpadala na didto ang mga bakuna. Target sang gobyerno nga mabakunahan ang tanan nga healthcare workers karon nga bulan sang Marso. Ginpahayag naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga nagtaas ang kumpiyansa sa healthcare workers sa bakuna batok sa COVID-19. Sa press conference, ginpahayag ni Duque nga sang Marso 1, may 791 ka healthcare workers ang ginbakunahan kag sang Marso 2, may kabilugan nga 2,002 ang nabakunahan ug kun 3 kapilo ang ginsaka. Sunod kay Duque, indikasyon ng pagsaka sa kadamuon sang pagbakuna nga nagdamo ng kumpiyansa kag nagsalig sa vaccination program. Ginpanugyan naman sa pinakadako nga koalisyon sang health groups kag frontliners nga hindi pag-i-prejudge sang publiko ang Sinovac COVID-19 vaccine nga mahimo makaapekto sa rollout sang bakuna sa pungsod. Sunod kay Dr. Antonio Dance, convener sang Health Professionals Alliance Against COVID-19, hindi dapat pag-isiling nga hindi manami ang bakuna kag isa lamang kakasangkapan para sa diplomasiya. Doa pa ni Dance, ginpaydalom sa karon sa evaluation sang Health Technology Assessment Council ang Sinovac kay napaabot nga magwa sa masunod nga adlaw ang resulta. Samtang ginanunsyo naman sa Malacanang ang pag-abot na sa British Sweden Pharmaceutical AstraZeneca vaccine sa Pilipinas karon nga adlaw Marso 4. Sunod kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ini ang inisyal pa lamang nga shipment sang AstraZeneca. Ang 525,600 ka doses ang AstraZeneca vaccines ang kuntani mag-abot sa Pilipinas sang Lunes, Marso 1, apang natrasar bangod sa problema sa supply. Ginbulgar naman sang Octa Research nga nagnubo ang kadamon sa mga tawo nga nagasunod sa ginapatuman nga minimum health protocols batok naman sa COVID-19. Sa news conference sa ginpatuman nga minimum health protocols batok sa COVID-19 sa news conference, ginpahayag ni Ranjit Rai sang Octa Research nagwa sa ilang nationwide survey nga may deterioration kung pagnubo sa numero sa nagasunod sa health protocols pareho sa pagsuksok sang face shield kag social distancing. Sunod kay Rai, sa piyak nga gina-practice ang minimum health standard, wala ini ginahimo kada adlaw. Nagwa man sa survey nga mayoriya sa tawo ang nagasuksok sang face mask apang nagnubo ang nagausar sang face shield kag pagsunod man sang social distancing. Sa ibang baratang nga balita nasyonal, ginpahayag sa Department of Education nga tunga lamang sa adlaw magatener sa eskwelahan ang mga estudyante nga magapagigbahin sa ginaduso nga pilot testing sang face-to-face classes. Ginhimo ni Education Undersecretary ni Pumuseno Malaluan ang pahayag sa magplastar ini sang preparasyon sang ahensya sa plano nga face-to-face classes sa Senate Basic Education Committee. Sunod kay Malaluan, sa piyak nga ang schedule sang klase magabase sa kada eskwelahan kung madayon ang pilot test, apang ginasaad sa general rule nga tubtub tunga lamang sa adlaw ini pati gayunon. Ginpanugyan naman ni Defense Secretary Delfin Lorenzana mga nagretiro na nga militar kag uniform personnel nga maghulat-hulat lamang. Ginhimo ni Lorenzana ang panugyan matapos magpabutsyag sang kahangawa ang pila ka retirado ng mga militar kag uniform personnel angot sa delay sang ila 2018 nga pension differentials. Sunod kay Lorenzana, ang pondo sa program gingamit sa COVID-19 response. Naglabot sa 20 bilyones pesos ang ginbuhin sa pension and gratuity funds sa mga retirado nga uniform personnel sa idalom sang 2021 General Appropriation Act. Sa katapusan ng bayan sa aton balita nasyonal, ginahulat na lang ang implementing rules and regulations para makabenepisyo na ang mangyayara sa industriya sang lubi sa Coco Levy Trust Fund. Ginpahayag ni Taguig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano nga makuha na sa mangyayara sa industriya ang benepisyo sa Republic Act 11524 o kung ang Coconut Farmer and Industry Trust Fund Act antes matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpahayag sang kongresista nga may 1.2 bilyon ka pesos nga pondo nga gamiton sang Trust Fund Committee sa mga proyekto para sa mga mangunguma lakip na ang 70 bilyones pesos nga cash kag 30 bilyones pesos sa assets. Ginatagan pagtamod ni Cayetano ang kaimportansya sang edukasyon sa din mahatagan sang kahigayunan ang mga kabataan sang yara sa industriya sang lubi nga makaeskwela gamit ang pondo.
ang benepisyo sang Coco Levy Trust Fund, ang isa sa mga ginpromesa sang Duterte Cayetano tandem sang 2016 nga eleksyon. So kami nakikiusap nung panahon po namin, nung ako'y speaker, super bilis po ang ginawa natin at lahat po ay pinakinggan natin. Kaya nga Henry, no-offer namin po sa liderato ng House ngayon, sila na ang kumuha ng bill na to, pangalan na ilalagay. Kasi hindi mo importante ang credit sa ngayon. Ang importante, magkaroon ng pera sa bulsa ng ating tao dahil hirap na ang ating mga kababayan. Ang kabahin sa pahayag ni Anay House Speaker, tagig Pateros Congressman Alan Peter Cayetano. 38 patay nga mga anti-coup protesters dito sa Myanmar. Samtang mga good luck gifts para sa bag-o kasal ang bala natin karon sa Balita Espesyal, kagiban pa nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Sige. Sakay Rain Medes, mayang aga dira sa imo sa Bayawan City. Inday Blaza, nami ko no tingog mo Action Eden. Small things. Small George Cortez. Eden Kasuyon sa Pinaginpinan Kabangalan. Kumare ko Jin Borom. Good morning man. Emmy Esmeralda Dolido. Angel Ricoperto, no? Good morning man, watching live from Woodside 1, Alihis. Elmer Itones Regalado, sa sitio Abacaconong ginatamyaw niya, Barangay Ayungon, La Carlota City, sa mga paryente niya. Maridel Robles Turner, ang pamilya niya man sa Bacolod na tamyaw niya, ka-shoutout man sa pamilya niya sa San Diego, California. Ano niya si Tina Turner? Tina Turner. Si Tina Turner, mo na siyang turn around Turn around. Sige na lang Tina Turner. Sige, agida. Sige. Amo na siyang bukid o kakalayag, no? Oo, wala ka labay ang usay sa iya. Though, why hindi sila parintihan na isang usaya? Mas Tina Turner, no? Hindi sila nahadlok ang usay. Si Kantas lagi dyan sa unaya. Sila nang sa hindi blang kanta blang ano ganin nato ang para sa Africa bla We Are the World. We are the world. Pakantagi ko. We are the children. Dami ano niyo da kung namian ka mo, please send stars. We are the ones who make a brighter day, so let's start giving. Sumpon man ay parang damo. There's a choice making. We're saving our own lives. It's true, we'll make a brighter day, just you and me. Okay, send the stars. Amo na lang na hindi na ako magpa-Gcash ha. Send stars. Send ano, stars. Send the stars man. Ano imo mo na?
Do, ano ka na yun? Do ka... May hindi, ano yung Kung muon mo, sendan ka stars, Hindi do ko na tayo, star ano yung muon structure. mo? Ha? Ano yung muon mo, Bla? Kung ako masend ako stars, ano Ari mo lang di sa dalo mo sa live ta bala araw. I-click mo na siya tapos mo send stars kada 100 or okay. 500. So na pero may kinanglan mabakal ko sinaguro. Oh, mabakal ka. Support the creators you love. They'll get $0.01 for every star they receive. Na. 0.1. $0.1. Okay. So 100 stars. 100 stars guro equals kwan? Times 0.01 eh. 100 stars. Basta, Dollars. Sige. Ano siya? Diyahin nyo da. Diyahin nyo da. Diego Masyon. Good morning man. Watching from Bagroy, Binalbagan. Kay Otay Benedicto, dira sa may Victorina Heights, Mansilingan, naga-monitor man. Dyan ka. Si Migota Wanbol Galyo, kuhan ka da karon na Megsa, no? Kaya may message ko da karon sa imo. Oo, correct. May message Abang kada, Maninoy. Abang kayo. Kamayuan ni kamayuan. Tapos, ko lang ang akon nga obligasyon. Obligasyon. Na kay may i-message na siya. Kay si Ma'am Van Makwan ni makadto sa Las Vegas. Mag-birthday siya. Saan ang birthday ni Ma'am Van, ha? March mo, no? Oo. March celebrator man siya. So, advance happy birthday sa kay Ma'am Vanessa Mayo dira sa Minnesota, no? Kag greetings man dira kay Dr. Matthew Mayo sang Mayo Clinic. Yes. Good morning. Kag good morning man sa kay sa akong classmate Edwin Escopel. May aga sa imo. Nag-send na naman si Ma'am Van sang 50 stars. Wow! 100 na balit. 100 na. Excuse me. Francisco Guangco. Happy birthday lang ko kay Jessie Divina Gracia. Happy birthday to you. Kami ginbasa ko. Kami ara po isang sa tupad sang sent 50 stars. May 2-week streak. Ano na saya? Amo na galing ano ko. Basi Kung ano na siya. Tunanta ni Bala. Basi mapadala na siya for 2 weeks tag 50-50. Si Sir Noel, amaro may pakapadala stars, no? Sir, ano request mo para kapadala ka stars? Sige. Oh, Mr. Jan Chong. Sir Jan Oy, Chong. Maninoy! Maninoy. Jan Chong, good morning. Yes, kag kay Cathy dira, good morning. Standby na kita ha sa aton mga balita dugang. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 7:41. Sa Balita International, naglamot sa 38 ka mga persona na patay sa Myanmar matapos nagresponde ang mga militar kag kapulisan sa mga protesta nga ginpatigayon sa mga banwa kag syudad sa nasambit nga pungsod. Sunod sa mga saksi, mga kapulisan kag militar ang nagpagpangluthang sa mga nagaprotesta. Nagluntad ang insidente sa kaadlaw matapos ginpanawagan sa mga katupad nga pungsod nga untaton ang kudeta batok sa gobyerno sang Aung San Suu Kyi. Sunod kay United Nations Special Envoy sa Myanmar nga si Christine Schraner Burgener, umpisa sang coup sadtong Pebrero 1, naglambot na sa 50 ang napatay. Sa balita naman sa patay sa pagnegosyo, mahimo na maka-apply sang loan sa Land Bank of the Philippines sa mga estudyante nga kinahanglan magbakal sang gadgets para sa ila online learning. Sa pahayag sang Land Bank, maka-loan sang 50,000 to 250,000 ang kada estudyante o kung 300,000 pesos naman kung ang estudyante o kung ang borrower ang ila ginikanan para hindi lang sa gadgets kundi sumungman para sa ila tuition o kung enrollment-related fees. Ang mga estudyante nga legal na ang edad ang pwede maka-apply para sa Land Bank I-Study o kung Interim Students Loan for tuition towards upliftment of education for the development of the Youth Lending Program. Sa aton foreign currency exchange rate, ang US dollar
48 pesos kag 53 centimos. Singapore dollar, 36 pesos kag 42 centimos. Hong Kong dollar, 6 pesos kag 26 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, nagselebrar na sa first birthday ang bata sa Dayan Curtis kag Erwan Yusuf. Apang bangod sa pandemya, wala sila nakaparty sa baylo. Nag-upload lang sila sa pila ka pictures ni Dahlia Amelie. Naibaloan, Marso, tinilikdan nga tuig sang ginbata niyan si Dahlia sa Melbourne, Australia. Kag nagtiner sang pila ka bulan, bangod man sang pandemya. Samtang, madumduman ginpahayag ni Ann Curtis sadto nga mabalik siya sa iya showbiz career kung mag-isa na katuig ang iya sining nga bata. Sa balita sa matag sa sports, daog naman ang Phoenix Suns batok sa Los Angeles Lakers sa score nga 114-104. Ini sa piyak nga nakakuha si LeBron James sang 38 puntos kag 6 ka assist. Si Dennis Schroeder naman na nakakuha may 17 puntos, 16 naman si Talen Horton Tucker kag 12 naman si Markieff Morris. Naging pangunahan naman ni Darius Saric ang Phoenix nga mayara sang 21 puntos, ginsundan ni Mikal Bridges nga may 19, 17 naman kay DeAndre Ayton kag Booker kag 15 puntos naman kay Joe Crowder. Bangod sa pagdaog sang Suns, kaangay sang Lakers, yara na sa kaduha nga pwesto ang Suns para sa Western Conference. Balita Espesyal! Good morning and happy birthday sa'yo. Kantahan tayo si Aksyon Dale Salazar. Okay lang. Kadali lang Good morning kay Aksyon Dale Salazar. Happy birthday. Nag-message. Kantahan ka naman, Aksyon Dale. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Aksyon Dale Salazar! Birthday, dili daw gina... Yagot mo. Hindi, ano ko gani, di ba mga singer? Birthday ni Dale daw gina sa butahe mo. So, butahe, gida. Balas na sa birthday ko kung gusto mo. Happy birthday, Aksyon Dale Salazar! Salamat sa imong padala diri aga. Yes, tani pag padala mo sa lechon may manuglasa man. Kasi Aksyon Boy hindi ka pala maglasa di sang sang lechon. Lasak guro ba? Pwede piknit na lang garo karana. Okay. Kay tungod Aksyon Boy, kinanlan nito sang mabatian sang tanan subong. Kabalo ka na ko nga. Yes. Mga good luck gifts para sa mga regalo, syempre, sa mga newlyweds. Sa mga kasal. Syempre, kalaway man nga mo. Ako na mga good luck gifts para sa ila. Syempre, kalaway man nga magkadto at sila kasal, makaon ka lang, no? Dumawya ka man, no? May harap lang na nga may kwan, may harap na nga ang gift niya blado, kaldero. Tapos may unod nga bugas, na may mga puspuro, na mga blao, no? Muna siya? Ano naman? Oo, muna. Wala akong nakita, iya. May harap na yan sa una, yan. Lain na di, sa chimpo niyo taguro? Oo, sa chimpo. Ano naman, paano naman? Kaldero tapos may bugas. Tapos? May puspuro. May, kung ano tayo, may mga sibuyas, may kamata. Ay, kumplito. Ano naman, arroz kaldo? Para sa good luck gift kanina. Okay. Sige mo na yan sa una, Aksyon Boy. Pero tiyari, subong daw pinasosyal. Kaya dapat ko no regalo mo, Aksyon Boy, sa newlyweds, anything in pairs. O compares, Aksyon Boy. So kung magbutang ka 1,000, parisan mo 1,000. Oo 2,000 talaga. Oo, kasi siyempre, sa panugod palang paawayon mo na sila, ya. Ay, tagaan. So, para makasave ka na, hatag ka lang 500. 500 para 1,000 lang doon. Correct. Pero, kidding aside, Aksyon Boy, parehas na bala sa mga lamps or vases, Aksyon Boy, filled with flowers or candles kuno. Dapat pair gina Aksyon Boy. Kaya nga, it helps create a sense of balance kuno, Aksyon Boy. Kaya di ko makita mo na gani, Aksyon Boy, sa mga interior design bala kuno. Like sa kama, gani, di ba? Ang isa may lampshade, ang isa may lampshade. Kalaw, ay man nga may lamp, ang isa, magabasa-basa. Liso-liso, di ba? Oo, liso-liso, di ba? Hulma ko bidanay, or makadto pa to siya sa piyak para lang makapang, ano siya, oo. Kung tanawon mo to, Aksyon Boy, kung vision lang, it helps create gidya balance. Kaya syempre, kisa kaimba, bala tanawon, ay may vase sa piyak yung wala, doon ka empty, diba? Doon ka sabad, bala tanawon, Aksyon Boy. Imbis nga sabad, nga wala siya, nga himos, dira, gali kay sabad siya, kay empty, ang piyak na side, tapos ari lang sa piyak. Naan amo na ko na, Aksyon Boy. Kaya syempre, para sa mga newlyweds,
good feng shui na kuno action boy. Basta place both items sa ila romance corner sa ila nga balay o kun master's bedroom. Basta anything in pair action boy ang mga dapat. Okay, so kung pera bing alam shit basi magambal sa ngayon bodako naman naton blayran ni sa Nico. Ate, bulos-bulos lang sila sa MWF ang asawa. TTHS ang bana. At least balance. Oo, Tapos balance pag Sunday, dungan sila. Oo na. Ay, perfect! Grabe yun yung mga abiso sa mga kamaninuyan. Ang mga yan, no? Basta mga well-equipped sa mga knowledge. And experience. Oo na. Because experience is still the best teacher. Correct! Good morning, experience! Good morning, sir, experience. Good morning, sa teacher ko, experience. Thank you so much. Charot lang. Ang next action boy, anything in red. Red? Actually, red. Tapos wala unod. Okay lang man, basta anything in red. Pero konsensya mo na anong pulos yung nagatagata kada isang sa red envelope nga wala man lang unod. Pero pwede man action boy, red, pink, or rose and similar colors kun action boy. Rose. That's why nga iban gali ang ilang mga motif na mga old rose. Na mga muna action boy. Basta may rose kay ga-promote na sa kuno passion sa relationship. Kag anything in red makes a good bridal shower gift. Connection boy, may nakita ko to. From red lingerie to red pillows. Okay. Anything in red, connection boy. Kaya actually, ang red attractive. Panties. Yung lingerie ko lang gani. Agin na. Ano to kasosyal lang bala? Mali, isang lingerie. Red nga, panty kag bra. Do ka gidya bala. Di ba, no? So, action boy, dapat kung may ara ka mo da sang kantuan bala or atinan nyo da nga, nga, na gani? Kasal. Or mga bridal shower, pwede lang man. Marang hindi ka din sa mga entrance lang. Pagsalod mo, pila ka pertahan, pag may regalo ka wala. Tatlo ka pertahan, nagyan mo to mo. Sa ikatatlo, dira ka na hatulan. Dira na mabalaan ang imo sininga verdict kung sa makakita kaliwanag. Guest with gifts. Guest without gifts. Pagwa mo, sanag action boy sa guest with no gifts. Sanag, arakas dala. Sagwa ka na hotel. Sagwa sa hotel, kaya wala gali talaka. Pero okay lang man, at least nakasulod ka sa hotel, di ba? Nagporma ka pa da. So, dapat, bisan ginagmay action boy, it's the thought that counts man actually. Tiko regaluhan mo da sila sang picture frame, okay lang man. Okay, kadamo, wala sang picture. Abonira? Kadamo, wala sang picture nila after kasal. So, kinanlan gindila. Picture frame. Nan. Ano, mas labonira, Dako ko alam na ito, exchange gift sa elementary. Ang ako nyo na action boy, tutuod, ganyan na baton ko sa una sa exchange gift, picture frame. Tingaw! Ka-cute gani. Kasi kung nakitan sa imo, gusto i-picture, butagin sa frame ang imo. Gani. Kaya syempre, gin-limit, yung good for, ang exchange gift, 100 pesos mo. So, wala yung kakasing picture frame, 100. Ako, mahal man yung picture frame, ando na uya, man ta. 100 gid dyan. 100 gid dyan. Yan nabunan pa ko dagan. Kayong putos pa Oo, may putos pa. Wala pa nadala na rapper. Yan nabunan pa ko na da Grabe, no? Pero thank you gito sang high school ko. High school na action boy, Pero kagapon action boy. Actually, amo ni ganakon nga balita special. Kay kagapon may namangkot sa akon nga maninoy. Kung ano nami ko na regalo. Tihambal niya, rice cooker, guray. Hama ko, hindi lang bala hindi lang hindi lang rice cooker. Kay base, damo ka magregalo sa rice cooker, mapalibog ang bago to kasal nga diin kami makuha bugas para Hindi mo na regalo ka rice cooker, dalaan mo lang bugas. Isang tatlo lang kasako. Bugat ba? Tiyan nga ba? Isang tatlo lang kasako. Na magkakanto sa kasal, magapalasaan kayo. Tatlo kasako, bugas. Gala mo na iyo. Palain ba? Pero may rice cooker. Oo, importante may rice cooker. Pero hambal ko, basi damo na mahatag rice cooker. Pwede ka, totoo niya, pwede ka kahatag electric fan. Kaya bisan yung magdamo pa ya, okay lang. Kahit man mo, mabulos-bulos, manilagam. Kung rice cooker, paano na iya karon niya? Iya ni Maninoy boy ni rice cooker, Pagka iya naman ni Maninoy. Dahil tigang na dahil niya. Gamita man. Ito niya tiyang gamita, dahil yung kuhan rice cooker, ginatag ni Maninoy, kwanto ba? Para magamit. Kahit titamaan kisa action boy katago, maguba man. Nanti kita mo message si Miss May hambal yung morning dai saan ang kasal mo kay picture frame irigalo ko sa Miss ko kay gusto ko ya Miss ang mga ang mga katanuman mo da
Na. Pero dason pa, miss, Dason pa. Hindi na magsugpo na. Next, Action Boy. Anything made of ceramic, Action Boy, or porcelain. Yes. Ceramic mo na siya. Kay, Earth is the element associated with the Roman trigram Action Boy nga ang bagwa na bala sa kita ka ng bagwa na bala sa feng shui na bala feng shui na yes so representing na siya kuno element nga magahatag sang good luck sa bag-o kasal Action Boy. A pair of red ceramic objects kaangay sang mga hearts, mga cranes or symbol nga may significance sa bride kag sa groom nami kuno Action Boy. Perfect feng shui wedding or bridal shower gift ginakuno. So pamangkoton yung inyo sini nga mga ihada kag ihado kun ano ang namian nila kung anong significant sa Action Boy. Basta man sila balabalay kag duta ang significant sa amon. So going back sa number 1, dapat anything in pair. So duha ka balay. Duha ka balay ang yatag mo. Tisisi wala na kay Action Boy. Duha ka balay. Bahay kubo. Pwede man na. Sa para sa Finding Nemo bla. Ano? Ato kita why kasi kita sa bahay kubo sa Finding Nemo sa sulod sang sang aquarium. Wala ko kanang Finding Nemo. Sa sulod sang aquarium. Dugong ginatanaw. Lokal. Yes. Sige, okay? Yes. 66 happy birthday. Happy birthday 66 birthday kay Mama Weni Giray Burgos sang Biscom binalbagan na rin kay Vladimir Burgos Lopez. Yes. Happy birthday to you. Okay. Good morning, Regent Tan Villalon. And of course, Sir Tupe Purano, greet niya lang ko ng migo niya, si Jo Junior, Gigi Joanna, Nonoy Andan, and Manong Bebot dira sa kapehan sa Punta Taytay. Salamat kid kag last Action Boy, please. Junior and Rose de la Cruz kag Rose Cabrera, sakpon mo na lang ang Cabrera family TY Ged. So, of course, kagawad Monica Prudente and Ma'am Mercy. Thank you so much. Angelo Mendoza and Attorney Pandan. Good morning. Yan, hindi ka matulog ko. Tama na ma. Salamat man kay Helen Grace sa Tantuico sa 50 stars ay send. Okay? Yes. Sige. Inyo yung mga tiyan aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition karong adlaw Webes Marso 4. Happy birthday again, John Dale Salazar. Kagbuas, advance happy birthday kay Action Fred Salanga! Yes. Standby na sa Action Hotline with Action Art Hopon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!